Kasakit ang tiyan? Max4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Max4 Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion nagpagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika 4 Biotics. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang nakamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinical Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggo, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gisa experience ba? Extend Food Supplement for Men. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras K5 News FM Philippine Standard Time alas 4:34 sa aga. Ang oras ginadulong sa tuskalwan sang Mighty C. Mighty C ang ginpabaskog nga alkaline nga vitamin C. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Salute you, Berna! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay, ham, keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso. Okay lang giliw, kain na lang tayo. Meron lang tayong tinapay, ham, keso. Di ba noche buena sa gabing ito? Ang budget 500 piso.
Ako'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na sa bawat pamilya. Tiyak na kukulangin pa ang bawat tahanan. Lahat ay natatawa. DTI Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong 500 piso, iba't prutas lamang kukulangin to. Ang bobo ng mga naisip nyo. Hay nako, giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo. Kami na ang bahala sa Pasko. Ay, naku kayo! Ang Pasko'y darating, dapat tayo'y magsaya. Pero may nagsabi, 500 ay kasya na sa bawat pamilya. Tiyak na kukulangin pa ang bawat tahanan. Lahat ay tawang-tawa. DTI Roque, mag-challenge nga tayo. Kung meron tayong 500 piso, di ba't prutas lamang kukulangin to? Ayusin ninyo ang trabaho nyo. Ay nako, giliw, nililigaw tayo. Dahil may issue ngayon sa gobyerno. Magnanakaw muna ang hulihin nyo. Kami na ang bahala sa Pasko. Merry Christmas, everyone! Mabuhay ang Pilipinas! Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning Western Visayas! Merry Christmas! And advance Happy New Year mga ka-K5! Today is Tuesday, adlaw kita sa Martes mga kabyanan, December 23, 2025. Sa ato sini mga pinalangga nga mga taga-Paramati. Duha na lang kaadlaw makatilaw na kita sa inyo siringan Noche Buena. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang bayad! Salut ko na! Tahimik. Ginaabi-abi ta ng presensya sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Mga suki naton sa kahanginan nga nagupod na sa aton sa barwa nga pagpangalagad. Dili lang sa palatuntunan balitang K5 sa umaga. Sa gyapon ko ninyo sa tag sa kaaga, ako ang inyo anchorman ka K5 Ray Espeha Umalay. Kain na lang tayo, meron lang tayong pinapayham. Bugtaw na! Kamusta na sa ato sa mga pinalangga nga mga tagpalamati? Ilabi na nga ato sa mga vendors sa nagkalain ng mga merkado publiko sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Mga mamang tsuper na ito nagkapasada aga pang ato sa mga taxi kag mobile patrollers. Ang ato sa mga tricycle, e-bike driver, tricycle driver. Good morning sa inyo nga tanan mga pare koy. And sa ato sa WBTC patrollers. 500. Amo man mga ka-K5 sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang aton sini nga mga KSSS sa K5 Solid Supporters, K5 Fans Club International 1 and 2. Sa aton mga overseas Filipino workers OFW abroad. Sa mga online netizens daton nga aga para bugtaw. Nakatutok subo nga aga nagalantaw live. Pinaagi sa aton sini nga Facebook mga kabiyanan. I-like, i-follow, i-share mga kabiyanan ng aton sini nga pagpangalagad sa official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7. Agkanto lang sa Facebook, i-search ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sarang kamo nga makalantaw live sa aton sini nga pagpangalagad. Kag live man kita sa inyo nga nagapangalagad mga kabiyanan sa pila naton sini mga social media platforms sa TikTok kag sa YouTube channel. Ang oras alas 4:40 sa aga. Ato sa nga pagpangalagad mga kabiyanan diri lang sa balitang K5 sa umaga. Pero may nagsabi, Merry Christmas kay Jidel Condesna. Sa bawa. Merry Christmas, Jidel Condesna. Oh, grabe, merry ang Christmas mo, ha? tawa. DTI Roque. Daway kita da. Kung may Pati nawaman tada sa imo sini nga mga nagalublay kag nagadaramol ng mga gold bars. Dira so may Riyadh. ayusin ninyo ang trabaho nyo. Ay nako, giliw. Laingid man kung maka-abroad ka tapos ma-assign ka sa mga Gobyerno. tawag
tawag ni gani sa mga Saudi Arabia, Kami nga sa mga Riyadh, Pasko. sa United Arab Emirates. Kaya pag abot mo, bit-bit mo na ang gold sa Saudi. Ang mga baratohon lang ako na ka-K5 Ginelo, okay na ko na. Merry Christmas, everyone! Reniel Katamin, good morning. Mambing Space J. Tristan Wat Gulay, Mayong Aga K5 Malay Ado Dorado. Canindo Villas. Sharonito Sumbong, good morning. ng tinola. Marofe Jimenez, Angging Palma. Good morning ka K5, always watching live from Barangay Tubod, Bingawan, Iloilo. Nagapamati gid kami sa imo. Salamat gid Ma'am Angging Palma. Kain na lang. Felix Singson. Meron lang. Good morning ka K5 Umalay. Eso. Sharonito Sumbong, Merry Christmas. Sana all my food packs, aba? Piso. Okay lang, giliw. Kain na lang tayo. Meron lang. Grabe mga ka-K5, yung ginahugot lang ang aton sini nga mga inadlaw. Dugay-dugay, oh. Sa to sini nga mga ka-K5, oh, Pasko na. Dugay-dugay, masug-alaw na kita sa tuig 2026. Tayo'y magsaya. And of course, ginapasalamatan tang Ginoo for giving us another day, another life, another blessing, mga kabyanan. Ang bawat tahanan. Sa pagpatak sang 2026, ululupod kita. That is another blessing alin sa Ginoo. Tayo. Nga nakalabot kita mga kabyanan sa 2026. Kag dapat pasalamatan nato nina no sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ang kukulat. Ma'am Ning Ilumba. Bobo ng mga Bali Ma'am Ning Ilumba. Sa kasabihan sa Ginoo, Isaiah 25 verse 1. Oh Lord, you are my God. I will exalt you. I will praise your name, for you have done wonderful things. Plans formed of old, faithful and sure. Dear God, with all my heart, I thank you for giving us life today. Thank you for the wonderful things you have done. Each day you carry us through all chapters of our lives. Please, I ask you to order our steps today. Thank you always for being faithful to us. Amen. A blessed Tuesday morning, ka-K5 Ray Umalay. Kag sa aton nga mga ka-K5. Salamat kid Ma'am Ning Ilumba. Thank you for your words of wisdom sa bungaga. Dalayaw ng Ginoo sa aton sa Banwa nga pagpangalagad sa bungaga mga kabyanan. Good morning kay amigo Tauting Guanson. piso. Ate, napamatudaan mo na amigo uteng ang epektibo sa akon ginatag sa imo nga suplemento. Nga pati basa nga comforter kung halayan mo hindi gid hindi gid loy-loy. Sapaw lang ng tinola. Sa bahay ng kuya. Nag-iinom. Ma'am Josephine Florencio Diaz, good morning. Alas 4:44 mga kabyanan sa ato sa nga pagpangalagan. Mga pinainit na sa tubig kag magtimpla sa klinika DTX Coffee Mix si Dr. Ramil Itangoy, ang kampiyon nga kape ni Dr. Ramil Itangoy. Nga paborito gid sa ato sa nga mga listeners. Ang kape ni Dr. Ramil Itangoy. Meron lang. Iba noche buena sa gabing ito. Oras mga kabyanan, alas 4:45 sa aga. Sa ato sini nga pagpangalagad mga kabyanan, diri lang sa balitang K5 sa umaga mga ka-K5. Kasya na sa baw. Diretso kita sa mga labing talapagdunang mga balita sa ato sini barwa nga pagpangalagad. Mga balita nga natipon sa ato sini mga unit field reporters kag mga balita nga dapat nato sini barwa pagadiskusyonan. Ang mga pangulong dinalaan ginadulong sa ato sa Kalawan sa Klinika DTX 500 para sa may mga high blood hypertension mag-inom sa Klinika DTX 500 ni Dr. Ramil Itangoy. Hibo sa palaya extract kag di sugar cane extract mga ka-K5 nga sa nangin makabulig sa ato sini barwa nga ika ayong lawas. Klinika DTX 500. Sa mga nagapanguna ng mga balita, mga kabyanan, asawa patay matapos na kuryente samtang nag-aaway sila sa iyabana sa Banwasang Kalinog. IPPO wala ginadulang ang gulong inside job sa natabo nga ransak sa GT Town Center pabiya. Mga miyembro sang termite gang
anay mga minero suno sa Iloilo Provincial Police Office. Nag-aobra ni sila sa mga mining company bala. That's why kabalo sila magkot-kot, kabalo sila kunin nga buho sila masulod. Sa dugang nga mga balita, mga kabyanan paggamit sang boga, madamo sang risgo. Department of Health Region 6 nagabiso nga ginadumilian ang pagpalupok sini. Isa pa ka sospek sa pagpamaro sa 21 anyo sa distrito sa Madriao, padayon ginapakita sang otoridad. Ginapatian na dula nga motorsiklo sa Banwa sang Sara, insigida nga nabalik sa tag-iya bangod sa madasig gatikang sang kapulisan. Management sang Cubex Bar napaslawan nga magrekisa sa nagasulod sa ila nga bar suno sa Task Force on Morals and Values Formation. Mga muna mga kabyanan, dapat sina ipasirado na yun. No? Sa ato sini nga mga ka-K5, ang mugid ang pinakauna nga himuon sa mga bar kung tani kung may mga nagasulod nga mga customer sa ila sini nga mga establishments kag ginalantaw ina kung menor de edad or hindi ang mga nagasulod. It has always been a problem diri sa may Iloilo City mga kabyanan. Nga hindi matapos-tapos. Gusto lang kita mga kabyanan sa tawag ni sa pag-remind sini sa ila mga ka-K5. Kaya gusto lang sa pagpangakig kag pag-issue sang closing temporary tawag ni closure order ang aton sini nga Task Force in Moral and Values Formation sa mga establishments. Pero pagkadugay-dugay, after 1 month, after 2 months, balik mangyapon sila trabaho. Pero kung may aras ang madalasa, mapatay, magtaliwan ng mga customer tungkol na sa kapabayaan nila. Sa aton sini mga pilangga nga mga tagpalamati, hindi mo na mabalik ang kabuhi isang tao. Sa aton sini mga ka-K5, ano kay kukesa ng mga sungak-sungak pa mga establishments kaning mga barne? Hindi tanan na diri sa may syudad sa Iloilo ha. Kung gusto nila magka-income lang sila, bahala na kung minor de edad ang nagasunod, bahala na kung minor de edad ang nagainom, bahala na kung may mga dala nga mga kutsilyo kag armas ang mga customer mga kabyanan. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, amo na strengthening the tawag ni standard operating procedure sang tanan banwa nga mga bar diri sa sulod sa syudad sang Iloilo, and at the same time ipa-strengthen taman ang aton sini banwa nga mga police visibility sa tanan-tanan banwa nga mga identified nga mga areas nga ginagkadtuan sa mga pamatan-on kag sa mga pumuluyo naton sa tion sang kagab-ihon mga ka-K5. Sa aton sini mga pinrangga nga mga tagpalamati, agud malikawan ta ining mga rambulanay, tapong ulay, pagpamuno, etc. sa aton sini banwa nga pagpangalagan diri sa may balitang K5 sa umaga sa aton sini nga mga kabyanan. Kaya muna it's always been a problem no. Dumduman ko sa una, giskwila plan ko muna ni problema. Ang pinakasentro nila mga kakabyanan sang kriminal, sang krimen sa una, ang Mandurriao. Kaya nila napamtang ang mga night gimmick. Ining Smallville 21. Smallville 21, sorry, hotel na gali. Smallville Complex. Sa aton sila mga pinalangga ng mga tagpalamati. Dira na hamtang ang tanan ng mga bar, ilimnan, etc. So on and so forth mga ka-K5. No? Sa aton sila mga ka-K5, di amo na. Dapat tutukan na dira nga mga areas. And subong nagdulugang nagit, may ara na sa Festive Mall, may ara na diri sa Cubic, sa may Gaisano, sa aton sila mga ka-K5. Naglalapta na ang mga gimikan, naglalapta ng mga ilimnan. So dapat na tanan na identified sa aton mga pulis kag pamutangan mga kabyanan sa mga police assignment para dasig na makarespondi ang pulis pananglitan mga ka-K5 nga may kinagamo. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, alas 4:50 sa aga, oras sa aton sini barwa nga pagpangalagad. K5 Ray Espeja Umalay para sa balita K5 sa umaga. Good morning gid kay Sir Rodlo Montana, Bet Edarlilia, kay Sir Arturo Lilia, sa kay Canindo Villas, K5 solid sa taga-Ahoy ako pero subong ari kami sa Western. Tani makapuli kami bag-o magpasko. Oy, we pray Ma'am Sir Candido Villas nga tiya gabay pag nga makagwa kamo sa hospital, subong adlaw ka makaselebrate kamo sang Pasko. Alas 4:51 sa to sini barwa nga pagpangalagad.
Istoryanta dugang karon sa aton sini mga kabyanan. Mao nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Ang mga nagapadayon mga ka-K5 nga investigasyon sa aton sini nga mga ka-K5 no sa sining pag-imbestigar sa flood control projects sa aton sini mga pinalangga nga mga tag-palamati. Kag ining pagfile na sang Department of Justice sang criminal case batok kay atong ang mga kabyanan ang ginatudlo nga mastermind sa pagpangkidnap, homicide kag pag-charge sa mga nadula nga mga sabugneros mga kakipay. Ari kaladlawan ni pamatian pero abi nyo kung mga malapit lang ni sila namin ni sila pangarulingan no. Mamo hambal sa mga pumuluyo no. Ang pinaka alwan kuno nga senador kung mga ruling ikaw kang maghatag sang tip. Amo si Senator Rafi Tulfo kag si Bongo kato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Nadala pa gani si Robert Padilla eh. Bamo si Senator Rafi Tulfo dumduman nyo. Nag-viral to siya kay may isa ka sexy star. 60 star. Amo gini mga uyon ni Uting Guanson mabatian mo mga sexy star mo. May isa ka sexy star nga nagpanugid. Nang pinakanubo kuno nga tip nga nabaton niya tip. Nga nabaton niya mga kabyanan sa isa ka senador is 250,000 pesos. Ti ang senador nga ginatumod ya may ara kuno nga R sa pangalan kag F sa apelyido. Di wala naman sang F nga apelyido sa Senado kundi si Tulfo malang mga kabyanan. Tiduwa sila da nga Tulfo. Tag isa ka Tulfo Erwin. Iyang una sang pangalan niya. Ilaban-laban si Rafi Tulfo gid kuno. Ang naghatag sang 250,000 pesos. Nga tip sa sining sexy star. Tisuno sa survey sa aton sining mga ka-K5. Ang mga ara sa nice list senators. Nice list senators sa aton sining mga ka-K5 nga nagtap amo si Senator Rafi Tulfo. Si Senator Rafi Tulfo nagkakuha mga kabyanan sa survey nga ginpatigayon sa 24 tanan ka mga senators sa aton sining mga ka-K5. Nga ang question is kung sinong senator ang naughty kag sinong senator ang nice. Nagpanguna sa nice list si Senator Rafi Tulfo nga nakakuha sang 47%. Nagasunod si Bongo nga nakakuha sang 37%. Kag si Senator Robin Padilla nga may 33%. Nagasunod si Senator Erwin Tulfo nga may 27%, Senator Tito Soto nga 23%, Senator Rodante Marcolita 21%, Senator Bam Aquino may 20%, Senator Bato de la Rosa nga hindi na makita subong nga may 18%, kag Senator Kiko Pangilinan nga may 17%, kag Senator Risa Hontiveros nga may 16%. Oras alas 4:56 saga.
John Lavella, good morning ka K5 Brain, Elsa Dermapilis Arnaes. Then nga pamatigid sa to sininga pagpangalagad kay Ma'am Chris Colombres Pedroso. Good morning gid sa inyong ataran, mga ka K5. Alas 4:56 aga sa to sinibarwa nga pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Ang pinaka-latest nga lakat sang panahon mga kabyanan suno sa DOST Pag-asa. Wala sang anuman nga na-monitor nga low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility kag sa sulod sang aton sini nga PAR o kon Philippine Area of Responsibility. Manayanaya ang aton sini nga panahon mga kabyanan sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang paglugalom kag pagpatortoliti kag pagulan-ulan nga aton mabatsagan, ang tugag lamang sang habagat o kon southeast monsoon nga nagatugas sang mga lapta-lapta nga pag-ulan. Pero wala sang anuman nga bagyo kita nga ginapaabot mga ka-K5 sa gwa kag sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Alas 4:57 mga ka-K5 sa ato sining nga pagpangalagad sa pagbalik naton kontra mga detalye sa ato sining mga balita o pura ato sining nga patrol with ka-K5 Karen Badilla. Kag sa pila ka mga reports nga nakuha sa aton sining mga unit field reporters sa nagkalain-lain nila nga mga beat assignment mga ka-K5. Ang oras alas 4:57 sa aga. Oras ginadulong sa atos kalwan sang X10 Food Supplement. Sa wala na nagatindog gamanoy, mag-inom sang X10 Food Supplement. Napamatud na ni ka-K5 Oting Guanzon. Alas 4:57 mga ka-K5. Magabalikang balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa Si Mayor serbisyo Inday publiko. Raiza Trenes, una sa tanan. Nagapasalamat yun ako sa pumuluyong Sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos, sa Sininga Paskwa, padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Lovela Baronda, nagatamyaw sa inyo sang Merry Merry Christmas and a Happy New Year! God bless us all! mga pinalangga namon nga mga kasimanwa sang segundo distrito. Sa sining-tion sang Paskwa kag bag-ong tuig aton tandaan ang tanan nga tawo nga nangin kabahin sang aton kabuhi kadalagaan man o kon kapaslawan. Ini sila ang rason sang aton padayon nga paghimakas. Agud malabot naton ang aton mga handog. People come as blessings or lessons, yet both are essential factors why we are here today. Kag ilabi kag labaw sa tanan dundumon naton si Kristo Jesus nga rason sang aton selebrasyon. Siya ang kapawa nga nagaiwag sang aton kabuhi kag nagahatag sang dalan agud maluwas kita sa tanan nga kasalanan. Gikan sa amon pamilya kag sa kaibuturan sang amon tagipusoon ini si Kong Mike Kag ini si Kong Cathy Goriseta nga nagatamyaw sang isa ka malipayon nga Paskwa kag mas progresibo nga bag-ong tuig segundo distrito kag sa bug-os nga probinsya sang Iloilo. From your men and women of Iloilo City Police Office, we wish you a Christmas filled with peace, joy, and security. Let us continue working hand in hand for a community that is not only merry but also secured. Merry Christmas and safe New Year, mga ka-K5. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! Ini si Mayor Inday Raiza Trenes, una sa tanan. Nagapasalamat yun ako sa Pumuluyong Ilonggo for being a steadfast partner
sa Iloilo City Government, and I wish you and your families a Merry Christmas and a Happy New Year. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarguso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May song! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Yeah! Merry Christmas, everyone! 500 na ang budget! Salud sa buena! Tahimik ang gabi at walang nagsasaya. Nagluto ang ate, sabaw lang ng tinola. Ay ng kuya ay nag-iinuman pa. Ang bawat tahanan pinagtitipid pala. Oras mga ka-K5, alas 5:07 sa aga sa ito sa Libanawag ang pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Diba noche bring Ang aton nga oras yudulog sa tos kalawan sa klinika D3 Bio, di antiviral and antibacterial specialist ginaubos si pontrang kaso sa akong pangatsi basi may viral infections kana o kung bacterial infection maginom sa klinika D3 Bio. Ang klinika D3 Bio pwede gid sa mga kabataan naton. Busluti lang ang soft gel nga kapsula sa klinika D3 Bio kag ipatulo sa baba sa imo sining mga kabataan. Sa mga katigulangan pwede man nga supsupon ang iya sining soft gel o kun ini imnon kag padulon-dunan sang tubig mga ka-K5 ang klinika D3 Bio. Ang klinika D3 Bio may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga napapatunan na sa aton mga eksperto sa Department of Science and Technology nga mabisagid sa pagpatay sa mga kagaw kag bakterya sa aton sining lawas. Kung may mga TB pneumonia maginom sang klinika D3 Bio. Kung may ara sang balatian nga maralipaton may linyada sa mga Alzheimer's disease, maginom sang klinika D3 Bio nagaparami sang neurons kag cells sa aton sining utok mga kabyanan nagud nga hindi kita magmaralipaton. Maginom sang klinika D3 Bio. Alas 5:09 mga ka-K5 oras sa aton sining nga pagpangalagad. Diri lang sa balitang K5 sa umaga. Alas 5:09 mga ka-K5 kuhaon tanang report ni ka-K5 Karen Padilla sa patrol. Mga natipon sining nga mga balita subong nga aga sa adlaw sang Martes, December 23, 2025. Naka-standby na sa linya si ka-K5 Karen Padilla. Ka-K5 Karen sa mga report, go ahead. K5 Ray sa subong no wala ginadula sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang isa sa mga anggulo nga inside job ang natabo ni nga pagpangransak sa money changer kag jewelry shop direya sa may GT Town Center sang December 17 sang kaagahon. Sa interview naton kay IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan K5 Ray ginpahayag sini nga ang ining tatlo ka suspect nga nakit-an nila sa CCTV sa unado K5 Ray ang floor plan sa GT Town Center. Suno iya sa direktor rason nga mahapos sa ila mangita sang alagyan palusot dito sa may money changer kag sa jewelry shop kag posible man suno sa kay Colonel Razalan nga masubra na ni isa ka bulan ang surveillance sa mga suspect K5 Ray sa mall antes ginhimo iya ang krimen. Pero ti ang suno man diri sa direktor ginathag niya man nga wala nila ginabasol no ang ining mga security guard especially ang mga naka-on duty sang amo to yang time K5 Ray kag ang security measures ang iniyang management sa dinti sila nga kapulisan sa IPPO may ginpang suggest nga dugang nga dapat nga himuon sang ining management para mapasangkad ang ilay nga seguridad kay 5 Ray. Kag dugang pa diri ni IPPO Director Colonel Bayani Razalan nga ang ining mga tatlo ka suspect nga ginasuspetsahan nila nga miyembro sang termite gang kay kung may baluan kay 5 Ray suno sa iya ang ining mga suspect may mga bitbit nga mga equipment may mga jack sila may mga kahoy pagit kay 5 Ray kung sa diin ang ining
kini nga pattern or sistema sang pagpangawat ang pareho gid sa ginahimo sang termite gang. Kag tiyak based sa background suno sa iya ang ining mga members sang termite gang mga dati ni sila nga mga minero K5 Ray amo na nga sagad ni sila mangkutkot sa idalom sang duta or magsuhot-suhot sa kung diin mandira nga mga kabuhuan K5 Ray. Especially ni sa mga tamburong kag ano ni man ni sila anad man ni sila K5 Ray nga magtener sa isa ka lugar or tamburong nga wala sang hangin, wala oxygen no kag mainit ang temperatura K5 Ray samtang nagaubra kay ti mga ano na ang kumbaga suno sa kay Colonel Razalan mga dati ni sila nga minero amo na nga sagad sila K5 Ray sa amo niya nga trabaho ang maniltig sang mga tamburong or mga kung ano dira K5 Ray no nga mga matiga nga bagay pero sa subong suno sa iya ongoing ni ang ilaya nga investigation especially sang special investigation team sa iya nga pagpanguna K5 Ray. K5 Karen. Ining nakita tabala sa CCTV. I don't know kung designs and bio ya o kung obviously makita naton nga almost half sang lawas ya buta sang lutak no? Do buta sang lutak no iya sini nga bayo no? So ginapabangkot ko ni it is because kung makonect sa bala sa hambal sa mga pulis ka dito nagagi sa may kanal sa Tamburong. Yes, ang suno sa kay Colonel Razalan, ma-confirm ina K5 Ray no kay bangod nga sa dalom sang Tamburong sang ginpasudlan to nila K5 Ray, may mga traces, may mga inagyan K5 Ray. Kayo aryo ang bayo yabla sa CCTV do lapit sa bagay do na ano gid nabuta gid sang lutak. So busilingon na muna kataas ang lutak o kun ang tubig sa kanal ngaging sudlan nila didto ka K5 Karen Badilla. Yes. Now ang pamangkot to kay na nga wala ginadula nga basi inside job na no ginalantaw sang pulis kami nagatag sang floor plan sila dili nila posibilidad ginakuha ang floor plan sang mall. Posible kay K5 Ray kay ti suno sa kay Colonel Razalan balaan sa mga suspect kung sa diin ang ila nga isudlan kag kung sa diin sila malusot pasulod yu sa mall K5 Ray amo na nga wala nila ginadula ang anggulo nga inside job or basi minaghatag pagid sang floor plan ni sa ila K5 Ray ti isa lang ina no sa mga ginalantaw nga anggulo sang aton nya nga kapulisan. Isa pagid ni kaginalantaw ang mga security guard wala ginakabig sang aton mga kapulisan nga person of interest. Isa sa mga person of interest sa sining natabo K5 Karen kay ang security guard kabalo ako nga may posibilidad nga balanin nila ang floor plan ang design sang building because nga ginapabalo ni sila no just in case kung may mga emergency may mga amuni amuto balaan nila kung din sila maagi malabay K5 Karen kag sa ako na nga tsorya kung ini-organize ining termite gang kag binulan sila magplano hindi bala ayhan nga may posibilidad why kita naghambal K5 Karen nga amuning matuod pero we're just giving our police authorities to look at on the other angle kung may posibilidad kag pwede bala nila maangot nga since binulan ini ginaplanuhan sang termite gang hindi bala ayhan base may posibilidad nga ang isa nila ka miyembro ginapa-apply nila anay bilang security guard sa mga mall kag ginapa-obserbaran sang pila ka bulan agud magatag sang mga tips kag sa mga idea sa ila kung diin sila malabay ano nga establishmento sudlan nila diin sila malusot so on and so forth ka K5 Karen Badilla kay kung makita naton very excellent ang execution nila di ba diin kung diin sila nagsulod kag diin sila nagwa no kung diin sila nagsulod dubalaan gid nila kag dubalaan gid nila kung sa diin sila masulod or malapos nga tawag ni establishment or store sa sulod sang mall no di bala didto sila nagwa sa may massage sa may nuatay
Yes, yes. Subot silingon, para wala sang may makakita, hindi sila dapat magwa sa hallway o kundi gani sa mga sa gwa sang mga store kundi dapat sa sulod sila kay para samtang nagatiltig sila dito, wala sang may makabati kag wala sa may magduda kay ti naka-close, no? Ang ina nga mga store ka K5 Karen Badilla sa sulod sang mall, no? Sa aton sa nga mga ka K5 napabangkot naton ina sa aton mga kapulisan ang amunang anggulo. No, sang tinalikdan kay 5 Ray, mang ginpamangkot naman no ang aton nga kapulisan kung bala may ara sila sa magluwas no sa termite gang, kung may ara pagin sila sa iban nga mga ginakpangkabig nga suspect. Pero negative according sa kay Colonel Razalan kag kung sa part sang aton nga mga security guard, wala kay 5 Ray no, negative man ina. I-share tabi sa iya ang aton nga perspective sini. Kung pwede ikaw ka interview liwat nimo sir mangkot kami liwat i-verify kag i-clarify lang namon kay since tahambal yo nga do kabisado sa mga termite gang ani ang floor plan kag wala nyo ginadula ang anggulo nga inside job makabig bala nga ang mga empleyado kag alabi na gid ang mga security guard nga among nagabantay sa mall may ara sang koneksyon sa sining mga termite gang. Kag kung nahambal nyo nga pila ka bulan ini nila gina preparahan ang pagsulod sa mga establishmento kasubong sang GT Town Center, may posibilidad bala sir nga may nagahatag sang tips sa ila didto sa sulod sang GT Town Center kung diin sila malabay, diin sila maagi, diin sila malapos kag kung saan nila obrahon ang ining pagpangawat kay 5 Karen. Yes, kay 5 Ray. Kay actually may mag-update kita dugay or karon no magulo adlaw sa kay Colonel Razalan or di gani kay Colonel Aranyo kay 5 Ray kay ongoing man ni ang ilang mga pagsinapol sa Special Investigation Team kay 5 Ray sa nanungod ni sa natabo nga pagpangransak. Sige sa kay 5 Karen no. Kay ang aton sa prevention no. Para at least makita naton nga just in case babalaan sa aton nga mga kapulisan if they have this information nga ang ining termite gang hindi lang kuon nga sila ning gapang ransa kag gapang kotkot but may maginapang install may ginapang tanom sila nga mga asset dira sa may sulod sang mga mall antes sila magkaobra sang sining pagpangawat kay 5 Karen Badilla. Kay hindi sila basta-basta nga mga kawatan, hanas din sila nga mga kawatan. Sa namambal mo na gani sino man bing bulayog tunga kawatan ang maantos to sang baho sang kanal no kapasulod didto sa kag magtiltig to sang pila ka oras didto sa may sulod sang mall no but silingon anad na ni sila sanay expert no sa aton sining mga ka-K5. So para ma-prevent ini nga matabo pa sa iban nga mga establishments at least kung may ara nagagwa nga istorya nga inside job kag may ara sa mga involvement ang mga empleyado or whatsoever ang mga mall naton, ang ila HR, ang hiring recruitment nila, mangin istrikto sa background sang ila nga mga empleyado kay 5 Karen Badilla. Kay ti ang laban-laban ni alangan man ko ikaw sales representative kana kabalo kag isang floor plan ipabalogin si mong floor plan sang mall house, di ba? Hindi. Correct. Sino lang nakabalo sa floor plan? Ang ila engineering, ang ila architect office, ang ila nga mga security guard, kabalo ako nga may idea ni sila, maintenance nila, amuning mga offices nga probably may knowledge about the floor plan sang mall. Hindi man pwede nga sales representative ka, promodizer ka dira. Cashier ka dira, kabalo kay mo sa floor plan, labot mo na sa floor plan, di ba? So, we're just trying to give an idea to our police authorities to try to look at it on the other angle or on the other side of the coin kung may ara sa mga posibilidad gamo sini. Because in order for us to solve the problem, dapat i-identify tayo isa-isa ka kay 5 Karen Badilla. Why taban ginang-underestimate ang investigation sa aton ng mga police? They are the proper authorities to investigate it. But as kita nga naga-analysar man sa natabo ka kay 5 Karen Badilla, no? Dira mo mataod-taod because may mga idea man kita, no? Kung ikaw nagkapatindog sang balay, sino nga mga tawo ang nasaligan mo nga mag-sketch sang balay mo kag tawag nga obra sang balay mo haw. Di ba lang nakabalo sang floor plan kag sketch ikaw nga tagiya?
pamilya mo or bana mo dabi. Sino pagid? Imo architect, di ba? Imo engineer, di ba? Imo foreman, imo mga construction worker na sa kuna. Kung may security guard ka ginhire sa balay mo, ipabalon mo gisa. Diri ka agi ha, diri mo bantayan kay mamo. Posible nga sudlon kita sang kawatan sa diri sa likod sang balay ta kay may alagyan na di. So bantay ka diri, libot ka diri, or round robing ka diri, etc. So on and so forth, nagka-K5 ka rin ba dila, di ba? These are the people nga probably may knowledge about the floor plan. Ka-K5 ka rin ba dila? Yes, correct. K5 rating. Ang sa subong amo na ang wala nila ginadula ang inside job bangod nga sa unado sang tatlo ni ka-suspect kung sa diin sila ya maagi K5 ray according sa kay Colonel Razalan. Labay akong anong arrangement sa GT Town Center sa mga tenant? Especially sa mga tenant kapiktado? Wala gin detalye sa aton K5 Ray, wala ni gin public sa kapulisan ta kung ano ang mga naistoryahan nila no sa GT Town Center kag kung ano ang plastada para sa mga tenant K5 Ray. Pero nakasigurado na ang tagiya sang GT Town Center sa mga tenant. Yes, K5 Ray. Okay. Sige. Mamuti basta mall, ang bakit basta mall establishments ka, imo sining mga priority kag ang imo sining mga dapat halungan ng imo mga tenant, no? Their safety and security, mga ka-K5. Not just only sila kabuhi, but at the same time, sa ila property, propiedad nila, baligya nila, negosyo nila, protectionan mo na. Ka-K5 ka rin? Or else, ang mga tenant, kung hindi, kung permi lang ginakawatan ng mall, basi maghalalalinan sila na kag magsaylo sa iban ng mga mall. Ka-K5 ka rin? Yes, correct, K5 Ray. Di sa subong ang padayon sa na-mention ta, ang ilaya nga investigation kag ang pag-coordinate man sa management sang GT Town Center diriya sa Banwasang Pavia, K5 Ray. Sige, oras alas 5:23 saga. Ano ning away sang mag-asawa ning? Napatay gid ang asawa? Ginatag diri K5 Ray no sang Kalinog Municipal Police Station nga ang ining kamatayon sang Iloy nga 48 anyos ang matapos ini nga na kuryente K5 Ray nga wala ini sang foul play kay according diri sa kay Police Major Miles Diaron ang sa pag-interview naton sa iya hepe sang Kalinog Municipal Police Station samtang nag-aaway ni ang mag-asawa nga si alias Gina kag si alias Toto K5 Ray sa sulod sang ila nga panimalay may ginakuti ining kagamitan ining si ang victim bali kumbaga Black K5 Ray no sa kay Major Diaron nga samtang nagasabat siya sa bana niya may ginatandog-tandog siya nga kagamitan hasta nga natandugan niya ang ining open wire nga ara sa sulod sang ila nga balay K5 Ray kag arason no sang iya nga pagkakuryente giningagaw man ni siya dala sang iya nga kabataan kag mismo man sang iya nga bana sa ospital ugaling gin-declare ining dead on arrival K5 Ray. According sa kay Major Diaron, nga natabo ini ang insidente sang December 20 sang gabi pero ulihin na lang na report sa aton yang kapulisan kag tiway man sang case nga i-file sa kung kay sinoman K5 Ray kay ti ang klaro man no suno sa kapulisan ta nga aksidente ang natabo nga pagkakuryente sa ining victim K5 Ray. Sige, K5 ka rin. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sa ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. May dahil nga agad Sir Bibot Solosyo nagapapatigid sa ato sa Libarwa nga pagpangalagan sa buong aga. 5:25 oras sa ato sa Libarwa nga pagpangalagan. Konta report sa aton sinipila ka mga reporters ulahon ta kay K5 Kim Kaluyo paggamit sang boga madamo sang resgo. Ang Department of Health Region 6 nagabiso nga ginadumilian ang pagpalupok sini. Kay Kim Kaluyo sa report, Gwen.
K5 rin nagabiso ang Department of Health ug DOH Region 6 sa publiko nga likawan ang paggamit sang boga bangod no nga tuman ini ka delikado kag isa sa ginadumilian sila nga nagahilapit na ang Pasko kag bag-ong tuig. Sa ginpatigayon nga press conference according diri no kay Dr. Fritz Diquito, ang Medical Officer 3 sang nasambit nga talatapan ukon sang DOH Region 6 nga isa nong mga naigo ukon biktima sang boga sa ginakater sang mga ospital. Dugang pa niya kadamaan injury sa kamot kag mata ang emergencies nga ginadangop sa mga balay bululngan. Nagahingyo naman nung natungdan sa mga ginikanan nga pahanumduman ilabi na ang mga kabataan, mostly no mga minor de edad sa risgo o kon risk nga mahimo madulot sang paggamit sang palupok o kon ining mga boga. Samtang may isa naman no kabata sa syudad sang Pasig nga apektado ang mga mata o kon nabulagid no kag nagakinahanglan sang eye donor matapos nga naigo sang boga. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaaluan sang Mighty C ang alkaline base nga vitamin C agod lawas sa resistensya dugid permi mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itang-Uy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Garingawan sa Iloilo. K5 News FM. Pero naglain na gid man subo nga sang unang tiyempo, September pa lang, grabe ng mga pinalupok, grabe ng pagpalupok sa mga tawo. Subong December doon nakakita ga nilupok skilidalan no. Sa to sining mga ka-K5 doon naanad ng tawo eventually doon na-adapt na sang tawo nga duway na nila gawag sa pakang palupok kag ang palupok sa tion lang sang December tawag ni Christmas Eve no, December 24 sang kagabiyon kag December 25. The same thing sa New Year's Eve kag sa January 1 no, do mo na mabatian ang mga nilukpanay. Subong laka kanak bati gid ba no, and marami man ini siya kay tinaganubo ang kaso sang mga victims sang sining firecrackers o kun mga palupok sa to sining mga ka-K5. Ang mga boga ginabawalan ni isang DOH, ginabawalan man sa aton mga otoridad. However, sa mga uma-uma kadamo gyapon sa mga nagagamit sa mga boga-boga ngani. Ligad to nga daw to nami to labay-labay ko kul pila lumupok boga gali. No? Abi ko lumupok ang reda sang salakyan ko. Hindi mo kay boga. Sa aton sa nga mga pinarangga nga mga tagpramati, so delikado man yung boga. Why saya sang silindihan nga do prehas sa mga triangle or inchiterada. May ginasidihan ka, pero iba ni lighter eh. Nangingi kuryente, blas ang lighter nyo. Sa aton sa mga kikipay, pa mo nang ginagamit. Sa aton sa mga pinarangga nga mga tagpramati, huyup-huyupon mo na. Uyop mo na, si i-click mo na ang do battery o kuryente na isang lighter, malupok na siya. Yung mga boga nga mga kabyanan, himo ni sa PVC type nga boga, kag mayara man sa ginsugpon-sugpon nga lata sang sardinas. Mayara ganin ni boga nga dako-dako, di lang lata, bla sang fruit cocktail niya. Sa aton sini nga mga ka-K5 mo man nga boga. Sa aton sini mga pinarangga nga mga tagpramati. Ang problema sini kung ituon bla sa tsura mo kag mabugahan ka na. Amo na nga kuya delikado man ang paggamit sang sining boga. Sa aton sini nga mga ka-K5 ginabutangan ni acting ka nga gas or oil sa aton sini nga mga ka-K5. Delikado man sa imo health kay mahaklo mo na ang gasolina. Sa aton sini nga mga ka-K5. Tapos uyup-uyupon mo pa. Kag sindot-sindutan sa aton sini nga mga ka-K5, pero subong ti ginabawalan ini. Kag in fairness subong why nagawa kita sang grabe gid nga mga nilukpanay sa mga firecrackers nga mabatian, pero nakapisto rin mga managbaligya sang palupok ko. Aceton or lacquer thinner na galing ginabutang no. Tama aceton hindi na galing gasolina. Kung gasolina ni ti basi grabe pag ang lupok ya. Sa aton sini nga mga ka-K5. Subong why nagawas ang nagapalupok sa firecrackers ang mga naga-display na lang sila kulapit na Christmas, naglapit ng New Year sa C1 Road dira na Pakadtore Balo. Makita nyo na dito mga kabyanan, damo na nagaplastar na pero baligya plopok. Gusto nyo magbakal plopok, pagingagaw ka mo sa 24 sa gabi, kadto ka mo dira kang magbakal. Sa aton sini nga mga ka-K5, kung damo kwarta mo nga do pamatsagan mo, sindutan mo lang kwarta mo, pagkatapos ang lupok, why na dayon.
Ti bakal ka palupok eh. Pero kung way ka rin og bakal dapli mo, way ka rin inugdugang na sa parakot sa Noche Buena mo, hindi mo na pagsapako ng palupok. Kuha ka talaga kaldero na sa balay mo, paburuta ng motor mo, kag pangpalpaga da sa Christmas kag sa New Year. Hindi na pagunaha ang palupok ka. Unahon ng pangimo palupok sa pagkaon kag sinuganda nyo sa balay nyo. Bay-bay ang palupok ka na. Madayon man gapon ang 2026 bisan wala palupok. Eduardo Ignacio, good morning everyone. Kay K5 Ray Spell Malay, Ma'am Kim, thanks gid listening from Barangay Bituon, Haro. Nagpamatigid kami sa inyo. Salamat gid sa kay Sir Eduardo Ignacio. Ang oras alas 5:31. Kontra report kay K5 Aaron Ripuyo, isa ka suspect sa pagpupuro sa 21 anyos sa distrito sa Mandurriao, padayon pang ginapangita sang otoridad. May balita si K5 Aaron Ripuyo. Kay 5 Ray, padayon niya ginapakita sa otoridad ang isa pa ka suspect nga nagpuno sa biktima nga si alias Ja, 21 anyos. So kay Police Captain Val Campbell ang officer in charge ng Iloilo City Police Station 10. Base sa witness nga nakabigman nga suspect si alias John, 23 anyos sa pagpuno kag may ara pagid sa isa ka suspect. Samtang may tatlo pagid ka mga suspect bilang nagbulig kastigo sa biktima ngayon naman karon sa ilang kustodiya. Nagugat ang ginagamot tungkol lamang sa wala pag-insindihanay. Matandaan nga nagluntad ang ginagamo sa Guwasang Balay Ilimnan sa Barangay San Rafael, Mandurriao, kagahon sa Disyembre 21. Samtang naman sa estable nga kondisyon ang biktima ka kay 5 Ray, kag na operahan naman ang iyang pilasa na walang liog kag padayon nga ginabulong sa ospital. Kaya nga balita nga dorongid sang kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Sarangkit nga pabaskog sang resistensya ni Mister kung niya may puwersa sa paglabing-labing kay Mrs. Magluwas dira nagapanami man siya sang aton nga blood circulation kag na nagapahilbay niya sa aton nga korason sa posible nga balatian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat kid kay K5 Aaron Refoyo. Ang suspect rin nga isa, balaan man kagkilala man sa mga amigo ya. Ilulup danay man sila nagtinuntuan na ito sa Cubic sa Mandurriao. Apos bala ni tultulon kung tutulon sa mga pulis. Sa to sila mga kakipay o galing kung why na din nagtiner sa may syudad sing Rilo. Kag nagpalagyo na ti mo na sa mga girikanan surrender yung na bata nyo. Hindi nyo pag-itolerar ang ginobra sining katuntuhan sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining mga kakipay lang tawato ginobra nila sa 21 anyos to nga biktima to. Sa aton sining mga kakipay lang tawa nyo kay buta pa ni sa mga dugo sang pagpamuno sining mga kabyanan. Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ya perwisyo sa pamilya to sang biktima to. Te may inog amot kamo to sa ospital. May inog bayad kamo sa hospital bill to. Matapos sinobrahon ang krimen nga ginobra nyo, krimen na nimo. Mamuno kay mo. Tapos kung mapatay ang biktima, way talaga na pangayo. Pero namin ko, kung mag-abot sa puntong amo na, mabalik yung pangkabuhi sa tawo. Gimpanomdom nyo na yun antes nyobrahon. Antes ka mo magpasikat. Sa ato sini mga pinalangga nga mga tagpalamati. Grabe subong ang mga kriminal way nagidpili minor de edad. Aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan. Alas 5:34 oras sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Sa dugang naton sini ka mga balita ginapatiyan na dula nga motorsiklo sa Banwas ang Sara insigida nga nabalik bangod sa marasig gatikang sang kapulisan. May report si K5 Reggie Di Mayo. Kaki 5 Ray nakabalik gilayon ang isa ka motorsiklo nga ginapatihan na dula bangod sa koordinasyon kag madasig nga aksyon sang kapulisan sang Sara Municipal Police Station las 9:44 sang gabi sang Disyembre 21 kaki 5 Ray. Ang motorsiklo nga nadula amo ang Smash 115 nga duag pink kun sa diino pagkabaton sang impormasyon sang kapulisan gilayon sila nga nagapatigayon sang investigasyon kag pag-verify lakip na ang pag-usisa sang CCTV footage kag pagkilala sa persona
nga nalakip sa insidente ka K5 Ray. Paagi no sa madasig nga koordinasyon upod no ang pila ka mga opisyal sang barangay Bagaygay Sara Iloilo na pamatud-an ka K5 Ray no nga ang insidente naghalin lamang sa indi hungod nga gindala pauli ang nadula nga motorsiklo matapos ini maghulam ka K5 Ray. Sa karon no gilayon man nga nabalik ang motorsiklo sa tag-iya kag wala naman ini nagreklamo. Ang ini nga balita no ang ginadulong sa inyo sang kampiyon nga kape ang DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na naka-detox ka pa. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para si kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Salamat kay K5 Reggie Di Mayo. Diretsuhan na lang report kay K5 Jenny Kayunan. Kay K5 Jenny, sa payag sang Task Force on Morals and Values Formation or Cubics sa Cubics Bar, napaslawan ang mga ini nga magrikisa sa sulod sang ila bar tungod sa natabo nga kinagamo sa gintalikdan nga gabi. Sa report ni K5 Jenny Kayunan. Kay K5 Ray na paslawan ang management sang Cubics Bar nga siguraduhon kag istriktohon ang pagrikisa sa mga pagkabutang sa mga nagasulod sa ila establishmento. Ini ang ginpahayag sang Task Force on Morals and Values Formation o kon TFMVF. Suno kay Task Force on Morals and Values Formation Head Mr. Nestor Cano nga dapat kay K5 Ray istriktohon ang security o kun ang mga bouncers nga sa pagpasulod sa mga bar kag dapat siguraduhon nga wala ni sang dalang anuman nga patalom. Ini matapos sa K5 Ray nga isa sa mga bar goers ang mayara sang dala nga patalom nga suspect sa pagbuno sa isa ka lalaki sang tinalikdan nga gabi. Bungo diri ka K5 Ray ginpahayag sa natong dan nga natalana nila nga pasapulon ang mga bar owners, managers ug supervisors agud i-review ang ila security measures kag deployment sa security kag bouncers ilabi na nga naghilapit ang Pasko kag Dinagyang Festival. Kag ini nga balita ang idulon sa inyo sa DTX Coffee Mix, nakakape ka na naka-detox ka pa report nagikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Oras mga kabyanan na 5:37 saga sa ato sa libarwa nga pagpangalagan. Kumpirmar ni Department of Justice spokesperson Rafael Nicolo Martinez mga ka-K5 nga nagpangatubang na kaginfile na sang kaso mga kabyanan may kangtanan sa kidnapping with homicide kidnapping with serious illegal detention ang business icon nga si Atong Ang o kung mas kilala nga si Charlie Ang. Ang charges mga kabyanan ang sabit sa Regional Trial Court sa Lipas City, Batangas, Santa Cruz, Laguna kag San Pablo City, Laguna mga ka-K5 sang gintalikdan nga Disyembre 19 tuig 2025. Nadumduman nga si Atong Ang ginatudlo ka mastermind mga kabyanan sa pagkadula sa masobra 30 tanan ka mga sabongeros mga ka-K5 o kung ining mga nagaupod sa online na sabong sa tonsuning nga mga ka-K5 nga nagabiya sang pangsabong nga manok mga kabyanan. Rapin na 30 ka pamilya nagpadulong sa mga otoridad sa pagkadula kag wala na makabalik ang ilang mga himata mga kabyanan kag ginatudlo nga mastermind sa pagsugo sa pagpatay kag pagkidnap sa ila, pag illegal detention sa ila amo si Atong Ang mga ka-K5. Yan ang ginpayag sang Department of Justice. Suno pa kay Martinez mga kabyanan nga base sa revised rules ng criminal procedure nga lantawon na isang korte ang ang ginfile nga complaint o kung kaso kung may arabala sang probable cause agod nga panaugan sang warrant of arrest mga kabyanan no sa aton sining mga ka-K5 no lantawon sang panel sang prosecutor kung may probable cause ang ging sumiter nga complaint o kon kaso mga kabyanan sa kay Atong Ang bago paparaugan ini sang warrant of arrest mga ka-K5 sa mga pinalangga naton nga mga taga-Palamati. So madumduman mga kabyanan nga sa una nga gitpagwa sa Department of Justice mga ka-K5 nga ti sa aton sini mga pinalangga nga mga kabyanan nakitaan ini sang
probable cause para filean sang kaso. Ti subong ging filean sang kaso lantawon pagid kung may probable cause mga ka-K5 para isyuhan sang warrant of arrest ining si atong ang mga ka-K5. Hindi lang ni masobra 30 kundi nagalapit sa 100 pa nga mga missing sa Bungiros nga allegedly ang mga bangkay sini mga kabiyanan gipang tagbong didto sa may Taal Lake. That's why nga sa gintalikdan to nga mga binulan sa aton sini nga mga ka-K5 ang katapo sa aton mga kapulisan sang Philippine Coast Guard. Nagapadulong to sa may Taal Lake kag nag-search sila sang mga posible ging dagdagan o kung ginhulugan sa mga bangkay sang ginapayag ni nga mga missing sa Bungiros sa aton sini mga pinalangga nga mga taga-Palamati. So ibaloon tani ang mga latest development sini mga ka-K5 sa aton sini mga pinalangga nga mga tag-Palamati. Dumduman nyo to ang online sabong sa unang damo nagaladik to. Damo ang nagaladik tungod sa ma-access mo mga kabiyanan sa online application sa GCash. May mga profesional to banwa nga nagbuang-buang tungod mga kabiyanan sa kautangan sa sining online sabong. Sa aton sining nga mga ka-K5. Sa likod gali sa tong mga hampang nga malantaw ninyo mga ka-K5. May mga tawo gali nga nagakaladula. May mga tawo gali mga kabiyanan nga kalamatay tungod sa sinang online sabong o kon sabong. Sa aton sining nga mga ka-K5 nga ginapanagiyahan sang business tycoon nga si atong ang mga ka-K5. Alas 5:42 sa aga oras sa aton sinibarwa nga pagpangalagad. Kamustahon na ang aton sining mga kupdanan sa K5 Kamustahan Western Visayas kag Negros sa Island Region sa Martes edisyon sang aton sining pagpangalagad sa balitang K5 sa umaga. Good morning K5 Western Visayas. Welcome na sa aton sining pagpangalagad diri sa balitang K5 sa umaga. Kamusta ang mga nabato ninyo nga mga red envelopes? Temprano pa nagilulupad ang mga pula nga sobre sa inyo sinitag sa ka mga istasyon. Ang K5 News FM Iloilo nagapangabay kay nagapamuyo nga tani subong nga adlaw magtupa man ang mahiwagang red envelopes. Kamusta dira ka K5 Nesmar sa probinsya It Antique, may bilin pa ang sobre? Bilin. Ang sobre ara pa. Ang sobre ari pa, ang ampaw ari pa, ang sulod wala na. Good morning Negros Island Region, AM Ray Iloilo kay Sir Jobert kag kay Sir Michael Mered gingaga nakapangapi man ka DTX Coffee Mix aga pa. Importante, grateful gid kami AM. Correct. Kahit paano nakabaton kami sobre kag dumadamol-damol man gawa. Sobre ampaw gli. Nakaditribayo man kami sa AM. Ay, ano na lang kung why kami maalwan nga busing man. Balik ka rin mo dyan AM Ray. Amo gid basta pero bisan ano nyo ka pasipsip aga pa doon hindi na madugangan ang pula nga sobre kaya hatag na sinyo mo. Kami may chance pa kami pa mo na baton mo. Pero aside sa sobre nga nabaton niya, may SRI pagid siya, may ara pagid na siya sang bonus salin sa banwa nila. May ara pagid na siya sang 5,000 nga additional, no? First week of January. Why sang liwan si Station Manager Jobert Lago sang Pilar Capis. Good morning. Good morning, AM. Kag sa aton mga kapatanan sa K5 News FM, Western Visayas kag NIR, palariho lang kita AM. Sa Pututan, kag sa Kalibo, Aklan, di ba Sir Michael? Sinistor na palingga pa kay Barangay Kagawan na. Oo. Ang sobre, silyado pa ang sobre. Mabasko kang signal diri sa sudad sang Roa sa probinsya sang Capiz na kamay tisina aga pa balik sa imo AM Ray. Kamusta man ang imo sobre nga naglamapaw dira sa Kalibo, Sir Michael Celorio? Sir AM, good morning sa atong tanan. Baskog di ang ulan Ang sobre naka-ATM to, automatic tumisis pala. Naka-DTX Coffee Mix naka
di Tribayo. Sir AM, liwat sa atong tanan, good morning. Balik sa imo. Bakod ang mga words of wisdom mo, ATM, automatic tumisis, ha? Okay? Meron ko to tabi ang tambalang Babes Gantalaw kag Bert Pacardo kung amo man sila kabuot sa ilang mga asawa. Kamusta ang sobreda? Mabuot manggid kami asamon nga mga asawa, ang sobre gangangata way pa unog. Ati, wala man kaya sang bonus sa gobyerno. Bisan gabi ito, nagkitanay kami ni K5 Jubert Lago, kintawagan niya ko. Pagtapos namon panyapon, ginagbayan niya ko. Kag may ginsulod sa akon nga bulsa. Ano to? Sang ginbukad ko, 3,000. At Jubert, tanikin 5 mo na lang ni Kalibo nga waki niyaw. Sige. Grabe, imo lang 3,000 mo. Tingala, kung man gagasonggod si Babes Gantalaw, si mo ka kay 5 Jobert, kay waay mo gud siya ginahagdagda. Wala ko na sige tungaan, kay 3 mo lang Kalibo. Sige diretso na kita sa mga balita, tauna na kamuda. Babayin ang 3,000 balita taray. Ay! Sige mo na. Sige, ako rin. Sige, mga kakibab din sa amon ng 3,000. Tagob na yung kabagisyo bla. Ang mga balita din sa amon sa syudad sa Bacolod, ining ginpayag ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo bla, nga nakigsapol sila sa tanan nga mga opisyal sang Bacolod City Government Employees Union may kantanan sa insidente nga ginaligar panos. Hindi mga empleyado kundi ang pagkaon nga ginserbe sa ginhiwat nga Employees Day sa sulod sang sa sudad sa Bacolod sa tinilikdan nga adlaw. Sa ginpatigayon nga pag sinapol gina-confirmar sang BCGEO nga mayara sa mga nabaton nga reklamo angot sa nasambit nga insidente. So naibaluan nga gin-deliver ang mga pagkaon last 3 pa sa ngapon. Kung sa diin, nakatala na ini para sa paniyapon. Gayon naman nga ginapanagtag ang pagkaon pag-abot mismo sa venue. Di magsiling kaya alas 3 sa ngapon, pag-abot ang paniyapon alas 6 pa, alas 7. Di panos na kay ginaluto di temprano pagali. Sa iban pa nga balita, K5 Western Visayas, masubo nga balita, lamharon pa ining isa kalalaki, 38 anyos, nga nagamaniho sang motor, madasig ang pagpadalagan sa syudad sang Silay na disgrasya ining si Edgar Ligaspe sa barangay Bagtik sa nasambit nga syudad. Kag sunod sa information nga halin siya sa barangay Patag padulong sa Silay City proper, pang sa information nga tungod sa madasig wala na makontrol ang manubila kag na disgrasya nagbunggo sa pader. Dead on the spot, mga kag-5. Ang mga balita naman diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Island Region. Back to you, Sir Ray. Salamat kid ka K5 Babes Gantalaw kag Robert Pacardo. Balikan tang aton sini nga mga balita dira sa may Pilar Capiz with ka K5 Jobert Lago. Ka K5 Jobert. Thank you so much. Good morning, Emery. Saliwat sa mga kauturan naton sa panahon subong sa Pasko. Uso ang mga Christmas party kag tinipon-tipon sa pamilya kag mga barkada. Uso man ang imnanay. Sa Panuasang Kwartero, sa Barangay Biton, Ilawod, Kwartero, Capiz, kahapon mga ka-K5, isa ka utod naton ang biktima sa pagpambuno matapos nga nahubog. Nag-inom ang mga biktima kag suspitsado upod sa isa ka butilya, sa kabaso mga ka-K5. Ini si Rigi, alias Rigi, 29 anyos, sang Barangay Biton, Ilawod, Kwartero, may ara sang hindi pag-intindihanay sa grupo kag ini siya ang ginbuno sang suspitsado nga si alias Christian, ining biktima nga si Christopher mga ka-K5. Ang ginupisahan ng gid sang ila topiko kung ano kagwapa ang nubya sang biktima. Ay nagisog ang suspect no kini magpati. Binaylohay sa mga tinaga kag didto natabo ang pag-inaway mga ka-K5. Ara keron landing sa Dao District Hospital ang biktima. Samtang kahapon madasig nga pagpadalagan sang motorsiklo sang isa ka biktima sa Banwasang Panay, wala gid makalikaw sa disgrasya
atay mga K5. Ining si alias Sander sang mahanlod sa Pian Capiz, halini sa Pontevedra, pabalik na tani sa siyudad sang Rojas, pag-abot sa barangay Agbalu, Panay, Capiz, ini siya ang nakabunggo ang iya ginamanihong motorsiklo sa isa ka salakyan mga K5. Sakto yan lang ilumpat sa kwani sa uyapad mga K5 ang motor, malayo ang iyagin ginbayaan sa motor niya mga K5. Ining biktima dead on arrival sa hospital mga K5. Muna yung pangunang mabalita diri sa probinsya sang Capiz kag siyudad sang Rojas. Back to you, Iloilo, Emery. Salamat kay K5 Jobert Lago. Sa luwan mga balita dira sa May Antique sa ila sining controversial nga Binirayan Festival kag sa ila sining mga best friend nga mga vloggers. Report ni K5 Nesmar, go ahead. Mga talalupang doon nga balita dyan sa probinsya sa gihapon, mainit nga ginadiskusyonan kang mga Antikenyo ang natabo sa concert ni Elias DTV. Hindi bagid gawa amura ka open ang probinsya siguro sa kultura kang Elias concert kay 5 Western Visayas kay ti nag-viral ang video kang isara ka vlogger nga nagsaka kag nag-ubas babaw ka stage. Nga ang opinion ng iban nga mga Antikenyo, may iba nagpabutyag nga ti normal naman ra kay concert ni Elias, may mga nagasaka kag nagasaot-saot, pero may iban sa gyapon mga conservative naton nga mga kauturan nga that is not how we celebrate Binirayan Festival. Mangin ang author kag ang local author namo dya kag writer nga si Alex De Los Santos nagpabutyag man nga suno kana ang paghambal ko nga okay rin, at least sadya is the product of unthinking mind. Samtang sa iban pagid nga mga balita, ginaprubahan man kapon sa sangguniang panalwigan ang amon 2026 appropriation ordinance kang probinsya nga nagadangat sa 3,292,796,000 pesos kay 5 Western Visayas. So may paglaam rin kami nga Mantekenyos nga mabutangan kang CT scan kag X-ray machine ang amon provincial hospital kay ti sa Kalawidan sa Sagwa kami ga pa CT scan kag pa X-ray kay 5 Western Visayas. Mura so far mga balita ramo dyan sa probinsya, balik kanimo dyan AM Ray. Salamat kid kay 5 Melmar de la Cruz. Basta importante damo ang nagsabak ka diri da kay Elias kuno no? Pero nalipatan na kuno ang essence ang Binarayan Festival. Kaya nagtutok na gid kuno sa mga vloggers kag sa mga concert ni Elias sa ato sining mga ka-K5. Sa iluwan tabi mga balita sa Kalibo with ka-K5 Michael Silorio. Ka-K5 Michael. Morning liwat kay Western Visayas, Negros Island Region, patay ng isa ka mangisda nga mga apat na kadlang nga ginapangita matapos ining nagpalawod sang nagligad nga December 17. Ang biktima mo ni si Jennifer Vicente, General, 38 anyos, taga barangay Otsando sa Banwa sa New Washington. According sa iya pamilya, K5 Western Visayas, nagpalawod ini siya para mangisda, no? Kag wala na makapauli, describe ganin nila nga nakasuksok pa ini sang itong mga t-shirt kag may tattoo pa, pero kahapon nakita na sa K5 Western Visayas nagalutaw. Patay na K5 Western Visayas, pero bago siya nakita sang adlaw nga Biyernes ang iya baruto, ang iya bangka bala, pero wala na si Jennifer. Ongoing sa buong investigation kay sa iya kamatayon kay ginasugid nga ang makina sang baruto niya ginkuha, pero may nagbalik according sa report. Naimbestigan pa subong sang kapulisan ang nasambitan nga insidente kay 5 Western Visayas. Samtang posible nga hindi na makapamakal sang regalo ang isa ka babae matapos nga madukutan siya kahapon diri sa Banwa sa Kalibo sa isa ka commercial establishment kung sa di nagapamakal tani siya sang inog regalo sa iya mga inaanak kay 5 Western Visayas. Samtang busy siya, wala niya makita nga may isa ka babae man sa iya likod nga naka face mask kag pasimple nga ginkuot ang iya baga. May sulod nga 3,000 pesos, no? Kag nakuha gid, pero wala madakpo ang suspect. Ongoing pa subong investigation kay 5 Western Visayas. Kag sa katapusan nga balita, isa ka 38 kalibre nga baril surrender sa mga kapulisan sa 4th Maneuver Platoon sa Akan Police Provincial Mobile Force Company. Amoy na yung programa sang kapulisan nga ang armas, Bailohan Bugas. Balik sa imo sa Rayem.
Salamat kid ka K5 Michael Silorio. Alas 5:55 mga balita diri sa may syudad sa Iloilo, update sa sining termite gang. Wala ginadula sa mga kapulisan sang Pabia Police Station kag sa Iloilo Provincial Police Office ang anggulo nga may inside job sa natabo. Ini matapos mga kabyanan nga makitaan sa sining hiwat nga pag-operate sang sining termite gang nga kabisado nila ang entrance kung saan sila pwede makasulod kag kung saan sila pwede makaobra sang ila sining buho. Mochilingon mga kabyanan gina-konsiderar o kung ginalantaw man sa katon mga kapulisan nga posible may ara sang floor plan o kung nakaibalo sang floor plan ang ining grupo sang termite gang. Ang termite gang ani mga kabyanan ginapayag mga anay ini minero mga ka-K5 that is why anad sa paggabuho, anad sa pagsulod sa mga magagmay nga mga buho, mga ka-K5 ining termite gang. Sa karon padayon pa ang pag-imbestigar sa aton Iloilo Provincial Police Office sa sining 3 taran ka mga suspect nga nakitaan sa CCTV kag ang ining ginapayag posibilidad nga inside job mga ka-K5. Saging talikdan nga gabi mga kabyanan, may natabo diri nga rambol ko sa dinabunan ang isa ka 21 anyos kag ang mga suspect lonsay mga minor de edad. Sang sa 5 ka mga suspect mga kabyanan, isa pa ang padayon nga ginapangita mga ka-K5 matapos ka wala mag-surrender kag wala madakpan sang aton sining mga kapulisan. Nag 50-50 subong mga kabyanan ang ining 21 anyos gimbuno sa Cubics Bar sa may Mandurriao mga ka-K5 matapos gilamang ang pagbinaisay. Imbestigaran na sang Task Force on Morals and Values Formation ang ining natabo kung sa diin natukiban nga ang management sang Cubics Bar mga ka-K5 ang napaslawan sa pagrikisa sa mga nagasulod sa customer sa ilang bar. Kung inibala mga minor de edad kag kung may mga taklos nga mga armas. Natala na pasubong reviewon sang Task Force on Morals and Values Formation kung bala paraugan nila sang temporary closure order ang nasambitan nga bar mga ka-K5. Karon mahiwat kami diri sang amon Thanksgiving sa K5 News FM Iloilo. Ang pagpasalamat namon sa aton sining Chief Executive Officer Dr. Amil Itang Uy sa mga sobre nga maglulupad karon. Maramo nga salamat kid. Abitado kami da. Why na ta oras kay Chimpo kung gusto niyo magkanto, welcome gid kamo tanan sa Vikings malang kami gamay malang Vikings malang amon kanan. Sige ha. Madamo gid salamat. Good morning sa tanan. Alas 5:58 mga ka-K5 oras nato sa di Barwaga pagpangalagad. Diri lang sa balitang K5 sa umaga. Mata oras kay Tiyempo mga kabyanan batay na lang mga balita sa pila ka mga public affairs program naton. Diri sa aton sining kampiyon nga estasyon ang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. Sa pangalan na subugos ka pwersa sa K5 News FM Philippines. Ako naman ninyo nangin alagad subong nga aga sa balitang K5 sa umaga. Ako si K5 Ray Espeha Umalay nga nagapabilin sa mga talagang nagasiling the voice of the people is the voice of God. God bless us all mga ka-K5.